Stasyonan Aksyon Radio kag ang aton karon nga Domingong edisyon para sa aton pamalandungan sini nga semana ang ginatiguluhan naton spiritual authority. Ang spiritual authority, otoridad ina nga sa diin ara mas labaw pa ina sa otoridad nga ginatawag physical. Kung parehas abi maglantaw kita sa isa ka pulis nga ina nga pulis may otoridad, siya nga ara gina suportaran sang bug-os nga banwa kag kun ina i-impute niya ang autoridad mga abyan ka magkauturan gatuman kag nagakalatabo kun ina iya gamiton. Ang spiritual authority amuman nagakatuman ka nagakalatabo kun ina aton gamiton. Kun ang natural authority, physical authority, ina siya matuod mas labi pagig ka matuod ang siya spiritual authority. Katulad sa kanong pastor, ang otoridad mala nga ang tao, hindi siya mag alinlangan, kahangawa, kag kahadlok. Kay ang spiritual authority nga ginambal sang Dios, siling niya sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 7, sa dinalan sa in English, God has not given us the spirit of fear, but of power, and of love, and of a sound mind. Ang Diyos naghatag sa tawo. Kung ang tawo nagatuo sa kay Hesukristo kag nagatuo sa iya pulong dira sa balaan nga kasulatan nga mo ang Biblia, ginatagan siya sa spiritual authority nga hindi siya mahadlok, has not given us the spirit of fear but of power, kundi siya may gahom. An ina nga tao may ara siya nga paghigugma, love and sound mind, kag may matawhay nga panghuna-huna. Hindi garot, hindi samok, kag hindi magamo ang panghuna-huna. Nga kay ginapaluntad sang gahom sang espiritu sa kabuhi sang tawo. Ano ba ang tao mga abyan? Ang tao may lawas, kag siya may kalag, nga naga-star sa sinang pisikal nga lawas, kag ara dira ang espiritu sang Dios sa sulod. So ang espiritu, ang kalag, kag ang lawas, benefited ini sila sa tion nga nagtuo sa kay Kristo kag nagtuo sa pulong sang Dios. Kung si Kristo tuuhan, nabato naton nga ang tao makaangkon sang kabuhi nga walay katapusan. Ara ang kabuhi natural, pero may kabuhi kita nga walay katapusan nga benefited ina ang aton espiritu sa ginatawag salvation. Di ina naghalin ina sa aton Ginoong Kristo nga amo siyang eternal life nga gintuuhan ta kag ang yapulong nga gintuuhan ta paman. Now, ang ikaduwa nga aton kalag maka-benefit sa ginatawag deliverance from evil and from all demons, nga hindi kita magkahangawa, magkahadlok sang mga bad spirit na, evil spirit na, mga abyan nga magkauturan, kundi ang espiritu sang Dios nga sa sulod naton amo siya ang magapahayag sina nga gahom. God has given us the spirit of power and dominion. Sa diin na natin makita, Pastor, ara sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26, ginhimo sang Dios ang tao kaanggid-gid sa iya larawan, kag ginatagan siya sang paginahom, kag ginatagan man siya sang ginatawag nga gahom to subdue, kag magdumala sang mga butang nga iyagin tuga. Katulad sa kapispisan, sa kasapatan, sang mga kaisdaan, kag sa mga sapat nga apat sang tiil o kung duwa sang tiil. Ang may mga pakpak, kag ang mga nagalangoy o kung mga isda nga ara sa tubi. So mga abyan ginhatag ina sang Dios sa aton. Ti kung wala kita kay balo sina, susceptible kita nga magkataranta, kahangawa, kahadlok. Pero sa tion nga imo ina ginbaton, nga ang ginbaton mo tungod may Jesus ka na nga gintuhan mo siya kag may pulong siyang Dios ka pa, kag ina nga pulong nagasiling nga ginhatagan niya ikaw sang paginahom, nagahuman mo na sila kag i-enforce nimo ang pagsubdue o pag
himo sang imo desisyon sa sina nga mga tinugas sang Dios. Ikaduha, God has not given us the spirit of fear but of power and of love and of a sound mind. Ikaduha, amo ng 2 Timothy 1:7 nga ang kadam-an karon nga mga tawo maabtan gani isang problema balatian kag mga hinali bala nga mga balita. Now hindi sila dayon makapahanunot nga aman. Hindi nila ginagamit ang ila spiritual authority nga sa diin makapaluntad ina sa ginatawag katawhay, kabut-anan, kag sang paghigugma. Amo na ang siling sang ikaduhang Timoteo 1:7. God has not given us the spirit of fear, but of power, gahom, and of love, gugma, kag kabut-anan o kon katawhay sang panguna-una. Ikatatlo mga abyan ka magkauturan, amo ang ginsiling sang Isaiah 41:10. Ano bala ina pastor? Ang Isaiah Kapitulo 41:10 nagasiling, kung aton basahon ang balaang kasulatan, matalupang danta nga ina matuod kang masaligan, aton ini karon namnamon ang mga dinalan sina nga pulong sang Dios nga aton ginapahayag sa kahaginan. 41 ang iya nga bersikulo amo ang 10. Ano ba lang siling sang Dios? Siling niya mo ni, hindi kamo magkahadlok na hambalya, hindi kita magkahadlok. Ti kung imo na i-imponer, imo na spiritual authority nga ina magagapang ina, magapanghikot ina, magaluntad ina sa imo. Hindi gid magkahadlok. Kay magaupod ang Ginoo sa imo. Ano pa? Ang Dios wala kamo sing dapat kahadlukan. Kay siya ang Dios ang imo lawas sa imo kalagkag sa imo espiritu. Kun may Hesukristo ka, kag may pulong sang Dios ka pa. Apinan ko ikaw, hambal sang Dios, kag luwason ko ikaw. So kung makatalupangod kita mga abyan ka makauturan, sina nga mga kamatuuran sang pulong sang Dios, aton ina magamit, ma-apply, kag mapangabuhi. Okay? Ang ika-apat, amo ang Josue 1:5. Lantaw naton ang hambal sang pulong sang Dios sa libro ni Josue. Josue, Kapitulo 1:5 nga nagasiling. Amo ni siling sang pulong sang Dios. Siling niya, wala sing may makadaog sa imo samtang nagakabuhi ka, Josue. Si Josue wala na, kay titigulang na sa kay dugay-dugay na inanganambal sang Dios, pero inambal sang Dios ang iyas na aplikasyon hasta pasubong sa aton nga mga henerasyon. Wala sang may makadaog sa imo, sinungalan mo, na ibutang mo ngalan mo. Wala sang may makadaog sa imo, samtang ikaw nagakabuhi pa. Magaupod ako sa imo, hambal sang Dios. Subong sang akon pag-upod sa kay Moses, kag hindi ko gid ikaw pagpabayan kag papatumbayaan. Ti hambal na iya sang Dios. Ti ang ginhambal sang Dios spiritual truth nga mas tama pa sina ka bakod kag kamatuod sang sa tawhanon naton nga mga napamatian nga mga hambal. Magambal gani ang doktor niya, ay, 4-stage cancer ka na. Tiyambal man lang sa doktor, giniksamin sa doktor, stage 4 ka na. Puro kung lang kabati kaya sa pulong sang Diyos ya. Mangibabaw gid ang pulong sang Diyos sang sambal sang tawo. So, kung imo ginatagaan sing mas pagpasulabi ang ginambal sang Diyos, amo na ang Diyos magapangalipay siya kag nagapanghikot siya. Pero kung gitagaan mo sing pagpasulabi ang ginambal sang tao sang sa Diyos, na ang Diyos nagapangimon, nga ano gid ina ka makasiligni ang pagpangimon sang Diyos kung saligan tayang hambal sang tao, sang sa iya hambal. Jeremias Kapitulo 7, versikulo 5, amo ning hambalo, ang Ginoo nagsiling,
silutan ko ang tawo nga nagabiya sa akon kag nagabutang sang iya pagsalig sa tawo, sa kusog sang tawo nga mamalatyon. Wow! Tikita ka na. Nabatian mo na. Kahibalo ka na. Nga ang dapat kag-angay nga saligan gali, amo ang Dios. Kag kung magsaligin man kita sa tawo, ikaduha lang na. Sekundary lang na. Ang una, kag ang prioridad, amo ang Ginoo. Nga pastor, kay masyado siya kaimunan. Imunan siya kaayo. Tiluyag yan nga magpuyo sa imo tagipusoon, amo ang iya mga pulong. Kay kung ara ang iya mga pulong sa aton tagipusoon, mga abyan ka magkauturan, dira siya nahamuot. Pero kung aton tagipusoon, may ginapaistar kita, nano nang ginapaistar sa mga tao, kahangawa, kahadlok. So mga bad tenants ina nga ara na sa sulod. Tiga pangimon siya, imbis pagtuo makita ya, kay wala ka pulong, simpre kahadlok. Nadlok ka sang arthritis, sang rheumatism, nadlok ikaw sang mga damo, dra nga mga ginahambal sang doktor nga ginapamatyag sa lawas mo. Pero kung may pulong ka sang Diyos, wala bali na sila yatanan. Ara yang imo pagsalig sa pulong sang Dios kasi niya maayugid ang tao nga magsalig sa pulong sang Dios sang sa magsalig sa parehas nga tao. Maayugid ang tao nga magsalig sa gahom sang Dios sang sa gahom sang mahimo sang mamalatyon nga tao. Wow. Tiyan mo ina, hambal na niya. Jeremias ano na? 17 versikulo 5. Silutan, hambal niya na, silutan ina nga tao nga nagabiya sa akon nga nagbutang siyang iya pagsalig sa tawo, sa kusog siyang tao nga mamalatyon. Dapat nga sa kusog siyang Dios kay ang iya kusog available ina sa aton. Paano na, pastor? Kaya mo nang siling niya Sinya, hatagan ko ikaw sing kusog kag kabakod na iya na hambal. Siling siyang Pilipos Kapitulo 4 versikulo 13, makahimo ka sang tanan paagi sa akon kusog nga nagapabakod sa imo. Kung hindi kaya katindog, kay gingamit mo lang ang kusog sang tawhanon. Pero kung gamiton mo ang kusog nga isang Diyos, garagaak, gailigot lang ang mga Jewins dira. Nagalawiliit lang ang baba sa kasakit, pero basta tindog. Nga, kay iya ina kusog sang Dios. Ang hindi mahimo mo, mahimo na nimo sa kusog kagahom sang Dios. Kanu si amen. Baw haleluya. Ipalakpalak pala na kag itumbo-tumbo arthritis na. Idalagan kag ilakat. Hindi kag ginapalangga mo. Kag ginaako mo. Nya ang arthritis ko, ang reuma ko. Ay about to ting. Nagakasubo gid ang Dios mamati sa aton. Nga ang hindi aton permi ginaangkon kontra mo ang Dios. Nga ang aging kontra ka sang Dios, pastor, nga aging kontra ina si sister, si brother, kay ginaangkon niya ang hindi iya. Ang imo amo ang pag-ayo nga ginangkon mong masakit. Nga ang ginapalangga mo ang balatian. Nga ang ginaangkon mo ang hindi imo. Angkon na lang ang imo. Ang imo, amo ang pag-ayo nga ginhimo na niya 2,000 na katuig nagliga dito sa cross. Di karon, kay wala ka makahibalo sina. Sige ka lang, angkon sa butang hindi imo. Pero sa tion nga kabalo ka nga ay, ginkuha gali siyang Ginoo ang tanan kong masakit, kag gindalaya ang tanan nga balatian. Sa iya pilas nga nagpapilas siya, wala siya masakit, pero tungkol sa akong sakit, kag balatian, nagpapilas gid ang iya lawas. Nga sa iya pilas, kag nagpalabod siya, kag sa iya pagid mga labod, nag-alalayo na kita. Nagtuo ka sa kay Ginoong Hesus, nagtuo pa ka sa iya pulong, pues may Jesus ka na, may pulong ka pa, ayaw ka gid. Sang sa wala. Kung wala ka Jesus, kag wala ka pulong sang Dios, tiya mo na ang imo pakay nga ginaangkon mo ang butang hindi imo. Nya 6 na kabulan akon ubo. Ti paano ka mag-ayo? Kay hali ka angkon sang butang nga hindi imo. Akon arthritis, akon asma,
akon dara kidney trouble, akon diabetes, akon blood sugar, ayabaw, gusto gid siyang Diyos tani makabalo ka sa kamatuoran, kamatuoran amo nang magahilway sa imo. Di kay wala ka kabalo. Paano ka makabalo? Kay hindi ka man magpatudlo. Paano ka magpatudlo? Kay hindi ka man magpamati. Paano ka magpamati? Kay lain man yang gusto mo nga pamatian. So, kabalo ka na? Nga nagwili ka ikang-ikang? Kabalo ka na? Nga permi ka lang gasuyop sang hangin? Kabalo ka na? Nga nagalakat ka, nagaugong ka batuan? Kabalo ka na? Kung daw ano ang kaantusan kabugatan kag mga madamo nga klase-klase sa balatian, mga masakit nga imo gina-enumerate nga dapat kag angay nadala na dito sa cross sang pag-antos ni Ginoong Hesus 2000 na katuig nga nagligad nga sa iya pilas kag sa iya labod nag-alalayo na kita. You are already healed. Can we shout amen? Dapat maimponer mo ang ginatawag spiritual authority. Kay ginatagaan tapagid bala sa ginatawag preeminence, ang mga physical, tanga ginabatyag, nga napresentar sang aton natural nga mga senses, sang sa pulong sang Diyos, nga dapat naton inapamatian kag tuuhan. O, pagka nakita tanga ang aton lawas, nagluya na, amo man ang sagay naton hambal, way kakabalo, nga ang hambal kabuhi. Ang pulong kabuhi. Hinali humambal ka sala, kamatayon. Humambal ka sa husto, kabuhi. Sa imo pulong, ginahusgaran ka. Ara sa puntasang imo dila, ang kabuhi o kamatayon. Sa imo pulong, pakamatarungon ka. Kag sa imo pulong, kundinahon ka. Siling sang pulong sang Diyos, ginatag ko sa imo sa sininga adlaw. Pili ka sa kabuhi o sa kamatayon. Kung gusto ka sa kabuhi, pues ihambal mo ang pulong sang Diyos. Nga ginkuha yan ang imo sakit. Kaginkuha yang tanan mo nga balatian. Nga sa iya pilas kag sa ilabod, nag-alalayo na kita nga mga Kristohanon. Ti hindi kita ya permi nagapinsar sina, kaya ang aton gusto ya, nga patawad na kita sa aton mga sala, luyag lang tayo mag-antos sa sakit kag balatian, nga kung mapatay ta langit, ti mapakuan ka mapalangit ka temprano pa Ti gusto tani sang Diyos nga tagaan ka sang kabuhi nga malawig kay ang ginhambal na sa Salmo 23, He will give you long life. Ti kung hindi ka, ti amo man na, as thou hast believed, so be it unto you. Magmasakit gani ang taway nagapakigbato. Dinaako ya pati kung di kadugang. Siling nga abi mo, ang akon siling nga dugo, boka taas mo. Nya 160, over 100, high blood kupas. Te, mapaprayer pa na. Nya pangamuyo ay kupas. Lingko sa ano? Nya kay kataas ang akon high blood. Di mo man na gusto. Nya hindi ko ni gusto. Amo na nahambal mo. Tali kung hindi mo na gusto, kundi hindi mo na paghihambal. Hindi mo na siya kay panumdum. Hindi mo na sagay pinsar. Hindi mo na sagay panugid-sugid. Hindi mo na sagay ulu-aligmat sa imo kagalingon. Imo ya pinsaron ang ginhambal sang Dios, kaya mo na iya ang iya nga sugo kag tugon. Pinsara na iya perming iya ginhambal. Anak ko, talupang da ang akong ginasiling. Ti ang imo ya karong ginatalupangod ang sakit. Ang natalupangod mo ya permi ang balatian. Ang natalupangod mo ya permi nga kada agas ang banwa ang lawas mo nga gaamo sina. Nga wala mo gintalupangon ang ginhambal sang Dios. Kung talupang doon mo ang ginhambal sang Dios, amo na iya nga sugo, amo na iya ginasiling, amo na iya nga ginapaabot nga mabatian sa aton. Anak, talupang da ang akon ginasiling. Gusto ka nga ma-free ka sa tanang nga sakit? Sige, kung gusto ka, talupang da ang pulong sang Dios. Anak, talupang da ang akon mga pulong. Sa akon mga pilas kag labod nag-alalayo na kamo. Patunon mo na. Sige, kung batunon mo na, siling siyang pulong sang Diyos, kay natalupangod mo na ang iya pulong, niya anak, talupang da ang akon mga pulong.
nga sa labod kag pilas ni Ginoong Hesus nga gindala sa iyalawas 2000 ka tuig nga nagligad, nag-alalayo na kita. Talupang dana, ilingig ang imo idulungog sa akong ginasiling. Di may ara pa ta nga pagahimuon. Ilingig mo ang imo idulungog sa ginasiling sang Dios. Hindi kay ginsiling sang doktor. Masiling ang doktor karon nga 160 over 100. Pagpangamuyo nga ginasugo ina ikaw nga hypertension. Back to normal 120 over 80. Ti siling sang pulong sang Dios, as thou hast believed, so be it unto you, kag as you command. Siling niya, as you command. Nagagawa na dayon o nagatuhaw ina. Hambal na iya sa Salmo 33:9. Pagkaman mo sina hypertension or high blood, I command you back to normal. Di mo na matalupangdan mo permi nga high blood maamat-amat siya normal. Nga kay ginsugo mo, sa baba mo, ginambal mo, gintuad mo, ginsiling mo, kag sa ginsiling mo, pagahimuon sa imo, sa ginhambal mo, mabaton mo ang prutas, kag ang nakaprutas, kaunon mo, sa ginsiling mo, amo ng outcome, sa ginhambal mo, amo ng matabo, takay kalabanan ng mga tao, ang ginahambal nila sakit. Di kundi nagamalala sakit sila. Ang ginahambal siyang tao balatian, kundi nagabalalatian sila. Ang ginahambal siyang tao, ang mga infirmidad, di kundi damo sila sa mga infirmities. Pero kung ginambal mo ang pulong sang Diyos, anong matabo? Sinya, ilingig ang imo idulungog sa akon mga ginsiling. Kag tagua ang akon pulong sa imo tagipusoon, kay ikaayo ini sang imo lawas. Ang ginatago ya sang tao ya siya tagipusoon, ang ginsiling sang ila parehas. Ang ginatago sa mga tao sa ila tagipusoon, ang ginsiling sang ilalawas, nya ho, lain matiyag mo, o gaubo ka ho, o gahilanat ka ho, o gadinggi ka ho, o kung nagakubit ka ho, o pati-patihan niya man na dayon. Pero ang ginsiling niya sang Diyos, ginkuha ko ang tanan mga sakit, dinggi, COVID, tanan nga balatian, nga nag-alabot sa kalibutan, ginkuha ko, kung ikaw tumuloo. Pero kung di kaya tumulo ate, pangita kaya mo ya, sang tanan-tanan lang na ya, dalalang pansang tao. Hala, sige, pagkanto pakaribaw ang tao, nagapagkanto pakaribaw, nagalanas ang tao, ha? Gahiling agaw, kid. Tiga palak man ang mga tao, man nga mga frontliner niya, ikaw, muni mo to, asaw, sa nagayuhom lang si Satanas, niya, sige, mo nang gusto ko, ahay, ang aton Ginoong Hesus yaga pamingoy-pingoy lang, bao ginapatihan gid siyang tao, tama sobra, tama sa ginhawa, ang hambal-hambal sang mga tao, sang sa hambal sang Dios. Tinanong matabo, siling sang Dios, silutan ko, tama ka na? Di pero manawag para sa Dios, Diyos ko, buligi ako, siling sa Dios, luyag mo na, buligan ta ka, naano ka man? Luyag ko yatani, nga tuuhan mo ang akon pulong. Ti kaya ang mga ginpulong sa tao, amo to yung ginalagok mo. Ha? Lagok mo gidyang hambal sa tao. Nya may hapo ka, asus. Sila naman sa lawas siya. Nya hinahapo ka. Ate, pinatihan niya ang siling siyang igalawas nga ginabatyag ya. Pinatihan niya ang ginhambal sang isa naman katao nanungod sa iya. Ang ginhambal sang Diyos siya, wala na. Ano na? Abi ko ni ikaw, Diyos. Kanami, mas labi pa ang ginhambal sang tao, mas labi pa ang ginhambal sang mga katawhan, sang sa ginhambal ko, karon mag-aabot ang hinali nga mga kalantusan, nga hindi ka na mo tabagaling mo, tanong mo ka swerte ta, swerte, luyag mo na swerte, ano man naman nga, hambalon mo swerte, gusto mo, kay kung gusto mo, pagabuhaton sa imo. Di masiling ka nga, wala ko kabalo, pastor, amo gani na, hambal sang Dios, ang tao, nagakalawala, tungod kulang sila sa ibalo. Di hindi ka man luyag maghibalo. Pinahambal ina sa pagtoy-toy kapag tudlo, tika hindi ka. Kaya ang natudlo sa tao mong imo. Di sige,
batuna ang prutas nga imo ginatanom kag anihon mo na sa imo kaugalingon. Pero sa tion nga ikaw magpatambag nami gid ni may spiritual authority ikaw abiyan. Ara sa sulod mo ang power sang rising from the dead. Nanuna pastor ang rising from the dead, ang pagbanhaw sang aton amay nga langit nun sa lawas nga nalubong na 3 kaadlaw dito sa lulubngan ang aton Ginoong Hesus. Buligan sa mga demonyo kag sa nyawa kag sa mga evil spirit nga hindi mabanhaw si Jesus. Anhon mo kay ang gahom sang Dios siya, tama gid kadako sang sa gahom sang kadulom banhaw ang Ginoo. Tisling nga ang nagbanhaw nga espiritu sa kay Kristo isulod sa imo sulod sa lawas mo isulod yan na kag ang imo spirit dira na siya magaluntad kag kung magluntad na siya may rising from the dead power ang ara sa sulod mo. Pero kung di ka kabalo magamit, why mangyabon to kapuslanan paras-blas ang tao nga milyonaryo di man siya kabalo magasto halilan sa iya bakal asin sudan niya pero may milyon sa ulihi wala pa sa nagabakal bugas may mo lang sa lugaw hasta sa ulihi ang iya ginakaon tama na gid iya kalasaw asin lasaw pa ate nag-abot ang reporter siya may napatay nga tao isa ka milyonaryo ano ang cause sa iya nga kamatayon subay maka na nga kung ang ara sa iya pwede ato yung mabakal sa 5 kasyupaw kag magpaayaw tiki wala kabalo mo. Ara na sa iya, wala yaging gamit. Amo man na, katimprano pa sang imo kabuhi, makalamatay ka mo timprano pa. Mahu ang mga tao, katimprano pa, ka mga kabataan pa, ang edad, kadamo sa ginabatyag. Nga man, hindi man sila magpatudlo. Hindi sila. Ang ilayaluyag, amo ang ginasunod nila. Silang isang Diyos, kay kumo ang luyag yun nasunod ninyo, mala ka mo, magabaton ka mo sang prutas sang inyo ginatanom. Pero kung ang luyag ko inyo sundon, hallelujah, glory to God, may spiritual authority. Ikaw, ang rising from the dead power nga ara ginsulod sang Dios sa imo, i-acknowledge mo na. Nanong natawag acknowledge, pastor? Talubang doon mo hamak mo ang gahom sa pagkabanaw, ara sa sulod mo, kundi mamanduan mo ang masakit. Ikaw ang masakit. Halin! Uy, kakabalong ang gahom sang Diyos sa pagbanhaw, ara ginbutang niya sa sulod nakon. Halin! Ibangon ka Hindi ka maghali kaya pa awa ka ba? Sakit akon tumuhod, sa akon hawak, lain matyag ko, tisuluha! Nga hindi mo gingamit ang imo gahom. Nga ginhatag sang Diyos sa aton. Hindi lang sila nga batyagon panimo nga may gahom ka. Hindi, tuuhi lang. Ang pagtuya, wala ka na kabatyag ya. Puro basta kay ginhambal sang Diyos, tinduge, kay tindugan man na sang Diyos sa imo. Kag ikaw, maga-enjoy sa imo spiritual authority. Kag silinga, sa Lucas 10, versikulo 19, yari karon. Ginatagan ta kamo singgahom, nga under sa inyo si Satanas, kag ang tanan nga demonyo, kag ang tanan nga mga evil spirit. Kag inyo na sila nga paga-subulon o kung ikas out. Kag kung inyo na siya subulon, kinanglan may ara kagig ginatawag nga ngipon. Nga pagigbato. Siling nga sa Santiago 4 versikulo 7, siling nga submit yourself to God and resist the devil and he will flee from you. Malagyo gina siya utod. Kaya mo spiritual authority manghikot ina once nga ginhambal mo ang ginhambal sang Ginoo sa imo. Batuna lang ang imo unta subong, batunon ta ina kag aton i-apply. Magapangamuyo kita may nga langit ton salamat kid sa imong pagpalangga sa amon. Ginoong Hesus, salamat kid sa imong pagkuha sa amon mga sala. Ginhimo ko ikaw o Ginoo nga mangin akon personal nga maluluwas. Ginoo nabuhi ka kag Ginoo buhi ka nga ara sa sulod nako ng espiritu sa pagkabanaw. Amo na siyang gahom nga ara nagapangikot sa sulod nakon tanan nga sakit o balatian halin sa akon ulo, tubtob sa dapadapa sa akon tiil kag sa akon mga labuans halin. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kag nabato namon ang lubos nga pagpakamaayo, ginauli namon sa imong pagdayaw, pagpasalamat, kag ang paghimaya, in Jesus' name, amen kag, amen. Tubtob sa luwat, hindi kita magalin sa sinimbantog estasyonan sa Bacolod, ang Aksyon Radio. Salamat kit.
Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo.